Follow-up sa mga major issues sa Provincial Capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-28 na nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2022 sa Lunes katapusan nga adlaw na sang bulan sang Enero kag magasunod na ang bulan sang Pebrero. Kabayontang nga okslang kita sining mga inoras, kabayontang nga wala lang sang problema kag wala lang sang nagabalatian. Kay siling sang mga kaaksonta kung may nagabalatian ba o kabudlay kay kung magpakonsulta gilayon COVID. Ay, pwede, depende mo na siguro sa sitwasyon mga kakson. Sige, importante lang, paghalong lang kunyara kita sa gwa sa aton sining puluyan, naka-face mask kag face shield or face mask lang, pwede na, no? Kag social distancing ang himuon naton mga kaaksyon sa sining ro bakal-bakal naton pagwa sa aton sining puluyan kag ang ibang sinitiara lang sa mga mallman kay ti maro bugnaw kuno ang panahon kag tiyempo man sa kunara ka sa sulod sang mall, kunara ka sa gwa baw perting init mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamustang mga kaaksyon tanaw ka, damo gid sa nagka-problema, partis nagtaganay sa ayuda, party o death, no? Ay, party daw, nalipatan na si COVID-19, si Odette siya, ara sa gyapon, kay may mga pila kuno ka mga LGUs, inaaligasyon sang mga kauturan, tanga may pinilian ang pagpanagtag sang ayuda. Ay, pwede. O sige, sa mga kaksunta, sa mga kapurukan kagabaranggayan, dari sa syudad sang Bacolod, welcome dari sa inyo sining palatuntunan kalakipman ng ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa oriental side. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kag sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa mga banwa dira kag kalakipman sa probinsya kag syudad sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sang aton sining pag-broadcast sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa news center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues pag may time dalonta sa aton sining pagpangalagad. Sa kinanda ako ang inyo sining aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw pod ta sa aksyon na Eden Abuso? Ini may kangtanan sa palayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer pabor nga pagbalik sang face-to-face classes apang nagpalayag nga kinanglanon siguraduhon ang ikayong lawas sa mga estudyante kag manunodlo. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Art Hopon pag-release ang technical assistance sa mga o financial assistance sa mga Bacolod noon nga nahalitan sang bagyong Odette Blan nagapadayon subong adlaw tagiya sa mga puluyan nga totally destroyed nagbaton sang tag 10,000 pesos. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, persona nga nagluthang sang isa ka residente sa Barangay 8 sa Vendors Plaza, tubdub karon wala pa makilala ho sang Police Station 1. Kapulisan nagapangita pa sang dugang nga testigo nga ilabi na sa mga nakakita sang insidente. Igabalita na nagkaroon dugay-dugay ni Aksyon na Eric Magbanwa samtang sa Nukpo naman nga balita igabalita ni Aksyon na Brian Morden kabangkalan amo ang may madamo nga pa sang paglaslasang o kung paglapas ang Comelec Ganban. Syudad sang kabangkalan nagapanguna ha. Perti sila ba? Daway lang sila kawihibalo ba? Kagadwa ka mga lalaki nga nadakpano sang 20.4 milyones pesos nga siya buo hindi kabahin or hindi kabahin sa mga drug group sa probinsya. Mga bagong salta siguro. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon na Eden Abuso, deskwento karaban nga programa sang DTI ginpatigayon sa banwa sang La Castillana subong adlaw. Sa ato naman nagapangunang balita out of town mga kaaksyon sa bahin sang syudad sang Cadiz senior citizen ay perte pinalupok sang iarmas lutang kalibre 9mm pistol arestado. Sa balita naman sa 3rd District, pulong-pulong ginpatigayon sang 79th IB. Philippine Army may angot sa exploitation, recruitment, kag extortion acts sang mga terorista. Kag sa balita, National Philippine Economic Growth na kasulod na liwat sa positive territory. Kag DILG wala pa sang ginaimbestigahan nga presidential aspirant nga ginaligar involvado sa corruption. Kagari naman ho, mandatory nga face shield bala? Face shield mandatory sa pagboto suno sa Comelec iga patigayon. Kag 618 ka mga bagong kaso sang Omicron na record sa pungsod Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang aton sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig kay Tiraho. Tara, dugay-dugay mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sining pangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw sang Biyernes, January 28, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw.
Resulta 27 kag Jess liwat 27 and 10. Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit Ayos. Sige, manamyaw tanay sa aton sining nga mga kaaksyon. Kay Virgo September, may lang nga pag-monitor. Kay April Joy Buenaflor Gaston, may lang nga pamati. Mama Jeanette, may lang nga pag-monitor. Sa kay Novi Magapan, Rochelle Polincio Susana, and sa kay Mary Grace Marter, RJ Losada Labargan, Frances Sinaypan Bagnoran, Helen Isko Sarita, John Ray Balabag Valiente, Neil Brian Balues, Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Ricardo GRJ Balinas, Mona Fi Carlos Osoya, Rene Casaklang, April Banaag, Emily Hindrala, Ramil Atong Kalansingin, Basia Jona, Pamila Inuhada Amante, may lang nga pag-monitor, no? And Nyepes A. Jasmine, may lang nga pag-pamati, Rochelle Polincio Susana, sa kay Toto Ases, may lang nga pag-monitor, Toto Ases, no? Mercy Grace Marter, ara naman, no? Okay, kag sa iban pa naton nga mga kaksyon, dali lang kay Mang Lantaw tadi anay, no? Gian Resisyo, Helen Isko Sarita from Morsia, salamat gid Helen. Toto Ases, may lang nga pag-monitor, and RJ Losada Labargan, salamat gid RJ, no? Mary Grace Mungkal Cabalfin, may lang nga pag-monitor kay Nanay Lokring Mungkal, solid action listeners, gid siya. Thank you, gid Nanay Lokring, no? Halin sa kay Mary Grace Mungkal Cabalfin, Isabela kay ha, sa kay Mary Grace Mungkal Cabalfin, no? April Joy Buenaflor Gaston, salamat gid, and Elizabeth Gamala Malaka, no? Mers Labrador, gamonitor siya. Good noon man, may lang nga pagpaniaga. Thank you gid. Kay Inday Pilay, to Alex mayong udto gid. Alin sa kay Mers Labrador, Niel Brian Balues, Katiber, Julie Militado Patrimonio, sa kay Pamela Inuhada Amante. May lang nga pag-monitor sa pamilya Amante dira sa barangay Yaw-Yaw, no? Salamat gid dalin sa kay Pamela Inuhada Amante. April Banaag, salamat gid. Ping mayong udto man, may share lang ko diri sa amon barangay sa fund ka bagyong udit, pwede lang gali bilog nga pamilya madala bisan wala guba ang ilang balay tungod lapit sa luwag kag ara sa gobyerno gid ang gapanglista, kinakonsente lang gali nila dira sa barangay Sampinit. Gani damo na kami di mga complaints na baton, no, sa taga barangay Sampinit dira. Ano man na da. Ayo. Rochelle Polincio Susana, barangay Pandanon DSB, Pamila Inuhada Amante, salamat gid Elvira Hilogo, Rogel Seldres. Thank you gid Roger Seldres, no? Dali lang, no? Baryoga Ray, salamat gid. Alex Fuentes, Mimi Alarcon, salamat gid listening from Iloilo. Thank you gid Mimi Alarcon. Sa kay Evelyn Tumakin Brose, watching in Sipalay City. Salamat gid, no? Thank you gid. Ayos, sige dali lang mga kaaksyon standbayan ay kay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mampuslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa Balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:11 ng atong oras, 12:11 na mga ka-aksyon. Standby sa mga reports sa aton sining nga mga aksyon reporters. Life extension Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mampuslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikaw. Sige, plastar na mga kakson kay tirahon ta na ang mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters.
On standby si Action Eden Aboso sa patrol, no? Ini may kangtanan sa diskwento karaban nga ginprograma or nga programa sang Department of Trade and Industry or DTI ginapatigayon sa banwa sang La Castellana subong nga adlaw mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report ni Action Eden Aboso. Action na din. Action Rex nagpatigayon sa diskwento caravan ang Department of Trade and Industry sa Banwa sang La Castellana subong nga adlaw Enero 28, actually ongoing pa. Suno kay DTI Negros Head Rachel Nufable, apat na mga establishmento nga ginalakipan sa KJ Fairmart, Bacolod Triumph Depot, Bacolod Columbia Marketing kag Pure Gold ang nakigbahin sa sini nga caravan kag nagplastar sang ilang nga mga baligya sa auditorium sang Banwa sang La Castellana. Dugang pa, just porsyento ang discount sa mga basic and prime commodities kag iban pa nga balaklon subong lang adlaw. Rason nga ginainganyo ang mga pumuluyo nga kung may balaklon, magpadulong lang sila dito sa auditorium para maka-avail sang dako man nga discount. Kalayag ni Nufable, ining kabahin man sang programa sang ehensya, ilabi na sa mga lugar na mga naapektuhan sang Bagyo Odette. Kalayag pa ni Nufable sa Enero 28 naman, tugtog, o kung Enero 28, imposya man subong nga adlaw, tugtog sa 30, nagapatigayon man sang caravan sa siyudad sang Kabantalan, kag Pebrero 3, tugtog 4, patigayonon man inya programa sa Banwa naman sang Hinubaan. Bali, lain-lain gidya presyo ya kunara ka sa markets, no? Ining diskwento. Yes, lain yun. For example, mabakal mo abi ang habon nga pampaligo da mahumot siya nga habon tag 17 sa ila ya more or less hindi na palarihas ang presyo action na din, no? Oo, nubuoy niya sa rec kay ang minimum nila maging palayag sa mga establishment 10%. So depende sa establishment kung inuo nila 11 or 12 or mas taas, so 10%, pero ang minimum is 10%. Yung ba ni Mang Nufable, bulig na lang nila ini sa mga biktima sa Bagyo Odette. Gani, man kay siling ko kung namo pa ning ga problema pang mga residente, kung taas gyapon ang presyo, budlayan sila bla? Correct. Pero ang sa may Banwa sa La Castellana, hinagaw lang kay subong lang nga adlaw action rec. Taga ang siyudad sa Kabangkalan niya given nga tako-tako kag medyo layo-layo kapang iban 3 days may patigayon noon, bali 28, 29, 30. Pag February 3 kag 4 naman tayo, dito naman sila sa may Banwa sa Hinubaan. Bali tatlo ni kadlaw sa La Castellana nga base sila? Isa lang. Isa lang? Subong lang yung adlaw. Oo. Tapos? Ang Kabantalan, subong hasta sa 30. Kag ang Hinubaan sa Pebrero 3 kag sa 4. Okay. Niya, So, alin sila La Castellana, marikta sila pagkabangkalan? Oo, marikta sila pagkabangkalan. Action rec. Hasta na sila hindi dahil dito sa 30. Kag sa syudad sa Kabantalan, may mga iban nga mga establishment nga makibahin man sa inyong karavan. Ang sa La Castellana, amo lang tong 4. Pero tida mo na sa kay may ara sang grocery, establishment. Tapos pares sa Bacolod Triumph Depot, pwede sila makabakal sa ilang mga aptok dira or ano pa nga mga materyales para makayo sa ilang balay action rec. Kaya discounted ang price. Ang dako gin nga bulig kag ginapasalamatan gid sang DTI man. Kag sa ila man yang side naman para man bilang pasalamat lang nagamay sa mga establishment nga natigbahin. Sila lang abi sa mga pamahaw, mga mula na bala action rec, kumaga bayanihan kag buligay sang mga establishmento kag iban nga mga stakeholders para mahapos sa pumuluyo ang liwat nga pagbangon abi liwat nga paghatag sa ila man hope sa tungod sa biktima sila sa Bagyo Odette. So matinaton si DTI Negros Head Rachel Nufable. Diskwento Caravan is a DTI program wherein we are collaborating with business establishments that they sell at discounted prices, at least 10% discounted prices ang ilang ibaligya, basic and prime commodities and other products. At least 10% lower than the suggested retail price or than the prevailing price ang ila pagbaligya
sa mga areas, especially now where there is calamity or affected by calamity. So as of now, we have 4 firms, establishments nga nagkaraban dito sa La Castellana, and this is conducted in collaboration with the local government unit headed by the mayor. No, so ginprovidean sila space sa may covered gym, the covered gym sang La Castellana, no. And then the local government unit is inviting the mga pumuluyo no to purchase dito agud nga lesser maka-save sila kay lower ang prices at this point. Wala labot Action Rex ang pagpatigayon sang kaangay sini nga mga programa padayon man yang trabaho man sang DTI. Pero sa mga groceries stores, pwede ka kumpra man sila? Wala Action Rex, bali ang mga mga parts lang or nakikbakit lang sa iya karaban at why nga sila Action Rex direct sila sa explosion na plastar nila sa mga batikya. Gusto niyon dira lang kid nga lugar makabakal sila sang discounted ang presyo. Tigaling kay kung mayro mini grocery ko ya ti diskwento avail ko na tapos baligya ko man lang sa mga kaingod ko da medyo mahal-mahal. Ay, malmalin mo, hindi pwede. Hindi na pwede nga. Basi amo pa ng rason karon na ikaw da ang mapansin. Kaya wa mo na ganyan ba nila sa drag? Wala labot sang padayon nila yung karaban kag bulig na programa. Padayon man niya sa drag sang nila sinigi na patigayon na monitoring sa mga establishmento nga hindi niya magpalapaw sang mga presyo ilabi na sa mga lugar nga nabagyuhan kay madugduman mo to ligan nagalulumapaw to yung ila sa mga presyo ginpang na to nila ginpang hataga na to nila sa mga reminders sa Rex kung hindi magin madala at sa time na nga ginatagaan manita sang pagtamod ang mga establishmento nga mga pasaka sang presyo nga hindi aprobado sa DTI. Dapat monitoron man sang DTI ang obligasyon nila nga kung sobrang presyo sa mga nagapangunang balaklon da hataga Manila pinalidada ang madakpan nila blackson din di lang sila magpromo-promo nga katulad sinibla. Oo, kung ginano man ang nila sa Rex basta may mga reported sila ginagaagi man sa due process tagaan na nila sang warning nga dapat abunan mo yung mga kay para agapate man kung so far dito sa Negros Occidental kung may mga manakpan sila nga muna katagaan nila sa reminder tagapate man dahil ginabalik man sa SRP Balita gikan sa Patrol Action Idrabo sa mga kaakson din naman sa Pinas labuton ka sa nga balita kang servisyo sama-sama kayo Pilipino una sa balita una sa Patrol Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson Eden Abuso balita gikan sa Patrol Action no Radyo Philippine Standard Time last 12:21 ng aton oras mga kaaksyon. Dari kita na aksyon at tayopon standby sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Life Extension Super Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule. Katuan tanang balita ni Action Art Tayhopon Bacolod City Government Center anay kita no
Ini may kangtanan sa pag-release ng financial assistance sa mga bakulod nun nga nahalitan sang Bagyo Odette nagapadayon sa buong adlaw. Mas mayo ni na. Tag 10,000 pesos ni ang totally destroyed nga nabaton sang mga benepisyaryo, mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report ni Action Art Taihopon. Action Art. Aram Action Rex na panagtag na sang DSSD o kon Department of Social Services and Development sa syudad sang Bacolod. Magsugod na kahapon ni Black Action Art mo? Hapon na siya nag-umpisa, ginuna to ang mga 200 plus, 232 to be exact hapon. Ang ginuna nga mga nagmaton si Action Rex nga mga benepisyaryo sang tag 10,000 pesos, 10,000 pesos ang ila siningagin baton. Sa dihin amo ni siya ang mga benepisyaryo nagkaraguban sa balay totally destroyed bangod sa pag-igo sa Bagyo Odette. Sa dihin kahapon na siya sa Barangay Takuling ang distribution kag ini nga mga lugar ang nagalin Action Rex no, sa mga barangay katulad sa Gandumanan, Punta Taytay, Tanob, Halukoy, Alamilan, Mansilingan, Bata, Sumag, Montevista, lakip na mga numbered barangays gikan sa barangay 1, 2, 4, 6, 8, 10, 15, 16, 23, 26, 27, 28, 35, 36 kag 40 lakip na diri ang 41. Ang sining nga aga ang nabilin diri sa kay USSD head Ma'am Pasita Tero na 464 kay total na sa ila listahan nga nag-qualify nga matagan sa natag 10,000 pesos 696 ini sila tanan. Now, subong aga, amo ni siyang ginuna na Manila ang mga barangay no, na alin sa barangay 11, 13, 14, 31 na Singtang, Banago, Mandalagan kagang ila sining na financial distribution sa aga ni siya kapuson tingwahan kag sa hapon naman ang taga-area sa Ngalihis, Kabug, Estefania, Granada, Vista, Alegre, Villamonte kag Felisa. Now, sunod rin kay Tero ang iya sa mga partially damaged ng mga puloyan, mga 9,000 ni Action Rex masubra ang ila kadamuon. May duwa diri ka kategory nga gin-identify ang city. Amo ini ang mga pulian nga slightly lamang ang kalitan nga tuga sila pulian pang batunon nila Action Rex 4,000 pesos. Pero kung medyo dako ang damage sa imong palupulian base sa assessment sa DSSD kag mismo barangay 5,000 pesos. 1,000 ang diferensya. Now, sunod rin kay Tiro, amo rin nila prioridad sumong tagsilingya sa mga partially damaged nga mga pulian, no, ang mga pamilya, ginapay baloya lang natin dasun simana kamo na ang hatagan sa DSSD sa pagtamod pero silingya ti may ara kami ginapatuman kung pagsunod sa health protocol. Amo na nga hindi gid matingob ina sa isa lang kaadlaw. Now, posible may iset naman ng mga lugar na dira butangan o kung dira sila magpatigayon sa pagpanagtag para magkumpleto ng mga tagan ining mga beneficiaryo. Ginapasalamatan man ni Ma'am Pasita Tero bangod sa ilang assessment ang city nagpaigil sa pundo para sa siniya bulig pinansyal sa mga nahalitan ng mga pamilya. Yari si Ma'am Pasita Tero sa DSSD. Halin kahapon at sa subong, may schedule kita sa pagpanagtag sa mga totally damaged houses. Tapos ang sa partial naton, tingwaon ka nga by next week, makaumpisa naman kita sa pagpangatag sa partially damaged houses. Sa totally destroyed houses naton, 696 ni sila tanan. Ang sa partially naton, mga 9,000 plus kapuluyan. Sa partially naton, may duwa kita ka kategory, no? May ara kita nga tag 5,000 sa dako gidang iyang 50% damage ang balay. Kag mayara kita nga 4,000 sa mga pamilya man nga damo ang membro kag may slightly damaged lang na mga panimalay. Ang aton nga total by today
matapos na ni natin. Ang partial natin, we will start next week, pero Wala wala ko kabalo kung tulakan. sa naparayag ni Ma'am Pasita Tero. So, Pilaya gani ang kontrapartido kontrapartido sang syudad eh? wala na madala sa listahan sa DSSD kung kung Away. sino lang itong ginatagan. Ha? Ang sino lang nag-qualify nga sa okay. listahan. Why ko ka pamangkot siya, kaya daw kalang-alang magpapangkot ko siya. Kaya mga political operator niya, kung may pilihan, yaman sila sa barangay, depende ni Action Rex mo. Kung natunta kung may magsaka, diri ka magkanto sa Action BBB program, tiyan mo na na. Laban eh. Masiling niya na, nag-hulab lang tumalay ko, ay kumadala bisan sa parsyalan. Kita mo ning reklamo sa mga probinsya niyo, sa mga banwa kag syudad, porte ka damo. Damo. Ayuda? Porte. Dali kay gagmay lang to ilay mo do to 5,000 tika Oo, 10,000 tindriya sa aton niya, 10,000 di ano? sa totally destroyed 10,000 sa partially duha ka kategory 6 kag 5. 5 kag 4 Okay. di ba sobra na ko may ako pumayad na 1,000 siya basit Kabay pa nga wala pinilian ni na. ati ato na Nang makaambit man bala tanan-tanan, bala ka na kontrapartido ka na, maminsar ka na mo. Pagkabaton mo 10,000, ay, totally kuang kuno, do kuang mangko, do mo mangko ning partido, maminsa tanay sa pa na muna sa mo. kay Jomari ganay palista yung balay galing na po kanang nandapit so siling ko si Action Rex na may matag si mo yan 2,000 basta saylo ka lang. Di joke lang na atong kay Jomare Pero kaan mo ni siya sa kaliboy, okay na ni siya. Piyo na siya. Yeah, sugot ka ni ko sa 150. Di, kabay pa matapos ini agad sa masunod nga si Mala kung magkompleto. Sa nung expect nila nga matapos ng tagtaganay ni? Ang sa totally destroyed tapuson gini nila sa mga Sobrex. Okay. Subong na daw, kaya mo naman lang ni, gamay naman lang nabilin, mga 400 plus pa lang ni, 4,640, matapos nila ni kay Dua Cabinio mo ang una, ining mga barangay yung ginset nila schedule, kason sa hapon naman na itong mga taga-alihis, kaganlumanan. Di kabay pa magkompleto, nilagay next week ang masugan man lagi layon, ang sa mga partially damaged naman nga mga puluyan. Kabay pa wa reklamo nga magdadangat kag magpagwa nga wa sila magkabaton sang financial assistance. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon na tay hupon, mga aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Darigin lang sa report ni Aksyon na Brian Morden, gayuhom ko Diri kita na pwede ba lang maghubi na may edad-edad na, pwede gid mga... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Katuan tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office we have action na Brian Morden sa Kabangkalan ho amo ang ukon ng pagdamo sang paglapas sang Comelec Ganban bala nagdamo siya kag sa atong nadakpan nga 20.4 million pesos nga Cebu kag hindi kabahin kuno sang drug group sa probinsya. Ambot din to sila yan na bilong nga ba si Marawi group to sila. Yaring kandan sa report ni Action na Brian Morden sa Nukpo. Action, Brian. Action na pinakauli nga datos sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ang syudad sang Kabangkalan karon amo ang nagapanguna kon kadamuon sang mga nagkaladakpan nga naglapas iya sa Comelec Ganban kini may angot sa palaboton nga May 9 elections. Sunod diri sa kay Nokpo spokesman nga mo si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Kabangkalan may ara sang 4 gid nga nagkaladakpan na umpisa nga nagpatigayon sang hugot nga checkpoint ang kapulisan, samtang may ara naman sang tag-iisa ang banwa sang Kawayan, Hinubaan, Manapla, Calatrava, kag amuman ang syudad sa Victorias kag Cadiz. Action Rex. Sa sining mga nagkaladakpan 11 na tanan-tanan subong sa kabubusan nga Negros Occidental, kag 3 sila diri iya amo gid ang nagkaladakpan sa checkpoint, samtang ang 8 sa 11 amo ning ginrespondiran sang kapulisan nga ginreport sa mga kaingod o kon ginpasugid abi nga nagamaoy diri kag labkan sang pulis nga may bitbit nga armas luhang. So ini sila karon mga tubang kini sang kaso duha ni ang paglapas sang Comelec Ganban kag ang paghupot pagid sang armas luhang nga wala sang kompleto nga dokumento. Meron na po tayong 11 na 1 violation and this is related to our election. Sila mga dakpan sa ano ma'am nga mga sahe sa pagpanako. Actually, tapos ito lang is sa ating checkpoint. And meron tayong direct natin which is is due to police response natin o yung mga police initiated activities natin. Kabilang na dyan ay yung naservisyon din ng warrant of arrest, ang mga patrollers natin sa Action Rex ang porusyon sa palayag ni Dinasco. Sa iban pa nga balita, ginbalikan natin ang Negros Occidental Police Provincial Office kon ang ngalan sining duha nga nagkaladakpan kag nakuhaan sang 20.4 million pesos sa ginapatihan sa tinulikdan nga Lunes dira sa may Roro sa Bridco diri sa Bacolod. Kon ini sila bala may koneksyon sa mga gina-monitor nga mga drug group diri sa probinsya sang Negros Occidental. So no kay Donasco, based sa ila sining intel monitoring, ang mga ngalan nanday Aslan ni Diso Mangkot Usman kag Jalani Mohamed Ambulo, wala gid sa ila sining lista or hindi bation ang ila sining ngalan Action Rex sa mga monitored nga mga drug group diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kaya gin-check man naton kung ini sila bala posible man nga naga-supply sa probinsya. So no kay Donasco sa i-validate tagid nila ini sinimetryon, pero hindi sila kasigurado kung naga-supply. Posible ang PDEA may ideya gid sila, pero based sila sa Nukpo at wala gid sila sang ngalan sining duha nga nagkaladakpan. Action Rex. Yung confirmation given from the intelligence community, no? Oo, na any na disclose sila na here from Negros Or supplier sila for Negros Occidental.
no, even dito sa Negros Occidental that they are from, that they belong, no, to a certain drug group there sa Negros. Baka pwede sa PDEA, sir, mag-confirm sila kung hindi man yan from Negros or what. Nice. Ang confirmation ni Donasco angot sini. Ama na mga balita gikan sa NOCPO, Action Brian Modo nag-report. Mga ka-action din kaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid aksyon Brian Morden. Balita gikan sa NOCPO. Standby anay aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Kalakip ba nga to sila nga mga out-of-town reporters, no? Mighty Sianay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na Una sa tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips. Una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay matagtapilag ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay. Kay Liberty Benito Nobaldo, dara sa Easthoms 4, nag-monitor si Madam Liberty Benito Nobaldo. Sa kay Remark Torino, salamat gid sir, no? Kay Remark Torino, dara sa Torino Resort, sa DSB. Salamat gid sir, no? Okay. Din pa to, dali lang.
Leonela Tarusan dira sa corner Gatoslao at Tia Kim Eriman. At Tia Kim, Christopher Corsiga Masmela, Ronar Hida Chava, happy birthday lang kay Security Guard Region Gasapo, kay Tatay Tidi Rihida, mayo lang pag-monitor. Salamat, Gid. No? Barrio Garay, salamat, Gid. Thank you, Gid. And sa kay Neil Brian Baluwes, sara na siya. Kag greet lang happy birthday sa brother yang si Christian Gomez Baluwes dira sa Fisheries Himamaylan. Salamat, Gid, sir. No? Ayo, sige, daligid lang mga kaksyon na standby. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Tangis ang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog kamo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod, ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon aksyon na din aboso standby na sa balita gikan sa Kapitolyo karon sa hapon 4 o'clock until 6:30 4 to 6:30 ang oras nga gintalana para sa aton sining bakit ikaw no sang DZRH sang flagship station sang Aksyon no Radyo Bacolod, mga kaaksyon ng mother station naton. Pamatian ta karon Senator Ping Lacson sa iya sining plano kaupod ang DZRH kag Manila Times. Las 4 tublas 6 imedya karon, no? Senator Ping Lacson buwasi Sabado si Senator Manny Pacquiao, mga kaaksyon. And February 1 daw si Norberto Gonzales, kag Pebrero 2 si Vice President Lini Robredo, mga kaaksyon. No? Munang nakaskid sa aton sining bakit ikaw, no? sang DZRH Manila. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:56, kadtuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa palayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, pabor nga ti sa pagbalik sang face-to-face classes, apang nagpalayag nga kinanglanon siguraduhon na nay kayong lawas sa mga estudyante kag manunodlo.
Yaring countdown sang report ni Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action Rex, pabor si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer kung panagutan sa mga eksperto ang pagpatuman sa face-to-face classes sa bulan sa Pebrero. Sino kay Ferrer, wala pa may balaan kung ano ang alert level status sa probinsya sa bulan sa Pebrero. Ilabi na, nga nagasaka pa ang kaso sa COVID-19 sa probinsya kag nagdamo ang aktibo nga kaso apang sunod sa iya kung makita sa mga eksperto nga posible ang pagpatuman sa face-to-face classes kag safe sa mga kabataan, mahimo ini patuman kag suportahan sa provincial government. Dugang pa kinahanglan lang siguruhon nga bakunado ang mga kabataan, subuman ang mga managudlo. Pamatian natin si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Well, ina siya ang ginapusto na face-to-face na. Dugay naman na mga way back 5 months ago kung nag-aara pataganin sa alert level 4 NCR, may gapus na sila. So, subong because of this Omicron, hindi ginasaya tamaan ka liitan, hindi ginasaya tamaan ka grabe gid niya virus. Grabe galing ang spreading niya do kadasig, pero not that maigo ka, not that severe. So maybe kung if you are already vaccinated and then if the government will allow some classes to be face-to-face, why not? Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso mga ka-aksyon, mintaman sa Pinas, labutan ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Unag sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo. Katuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Persona nga naggalutang sang isa ka residente tubla sa barangay Otsoho sa Vindors Plaza. Tubdub ka raw, wala pa kuno makilala sang Police Station 1. Kapulisan nagapangita pa sang testigo nga nakakita sang insidente. Subong lang nga tiyempo pag tiniro ka or may mga krimen nga matabo laban sa TY. Paswerte na lang kung madakpan ka, pero kung hindi, TY. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Action Rex, bakit ikaw? Bakit ikaw? Ayo di purma. Bakit ikaw pa? Bakit ikaw pa? Sana... Nukanta ba? Sana all. Bakit ikaw pa? Sana all. Bakit ikaw pa? Sana ang all. iniibig ko. Ayo di purma. No, hindi mo iniibig kon. Di na. Hindi na pagsumpunin. Di na magsumpunan na. Ma-disgrace na karon. Dali na lang ako Mga tatlong tulog na lang ako Oo, dali na lang no. Makapangot ata sa Lunes. Oo. Dako na nakachansa. 31. Lunes, 31? Oo. Maamo ka na sini ko sa ibo nga pag labot na sa Lunes na sigurado na ng kalipayan. Laban eh. Oo. Hindi na malambutan sa bato. Ayo di purma. Hindi na pagpalabuton sa badlo. Ano yan kito nagmalanagid, no? Bisan makito nito, hindi malukit mo. Daw, hindi matublag. Sige lang Si kadlaw man si paring Armando Cabilis, oh. Ay, Armando Cabilis. Malang kadlaw lang sa iya. Gani, musta ka na, pre? Okay lang ko na. Lipay naka-survive si paring Armando Cabilis. Gani man? Gitrangkaso na sa kadaan. To sa katungkol sa Chimpo man to sila. Oo, sa Chimpo diri subong grabe man ang trangkaso, mga tinuparay balay trangkaso Gani ti basta importante mag safekeeping kalang dayon sa imo kaugalingon nga room ti maumpawan ka man gyapon Gani ti ato mga herbal man to ginabira ni pare Armando Cabilis. Ati na dala mo siya sa herbal. Good. Ti at least importante lang da nga ti bakod sa gyapon. Immune system ang sadto ginatrangkaso ta sobra pagid gani nga bakod man gyapon. Oo, ang bulan. Subong galing kay ti kung maghilanat ka magtrangkaso do kulbaga daw mga COVID-11 ka. Ayo di purma. Tanan nga sintomas sa COVID sa aragis trangkaso mo. Aragid tanan. Oo, hilanat, ubo,
sipon, do ara gida tanan. Okay na naman. Ang problema lang kung wala ka kwarta. Ayo di purma. Kung natarang kaso, ang bulsa mo na delikado. Amo nang delikado gid sa tanan. Delikado gid sa tanan. Kaya affected gid na iya tanan mo. Laban ano, ibakal mo bulong kung may Oh, kakwarta. laban Di ba? Oh. Katalan nga ang lawas trangkaso lang, pero ang bulsa, hindi pagtrangkasuho, no? Thank you gid Doc. Ayo di purma. Para balabaran siya, no? Kung mag-atake ng duwa ka kwana, flow. Tapos kita. Plo pigado kag plo. Flow perde. Siling ni Ronari, databa mayo pa kamo kay may lunisan. Why na niya bisan martisan aram na gyapon. Tapos titi na ya. Muna ang importante ta, no? Importante ta si Kapchad, no? Laban Ani gid way man sila pabatsyag kag si Kagawad Jofred. Doon sila pabatsyag aw. Buta gakahangawa man ta gani. Ayo di purma. Tugod-alaw sa Ilonggo ba? Kagahangawa ka man. Gani na Daway man sila pabatsyag. Ang time nga namin, nabi mo na, no? Ano? Nagkabala ka. Okay. Hindi nagkakangawa ya? Ito, inayag ito kahawa-hawa. Ayo di purma. Ayo. Kahawa-hawa, ginawa mo. Kapchad! Kay Kapitan Chad Ferias ang Barangay Robles kag Kagawad Jofred sa Panta. Si Boss Joseph Chua, boss. Si Sir Joseph Chua. Sir. Musta ka na? Ara ng Chinese New Year. Ayo di purma. Ay, ito na, sir. Ara. Lagi ito na. Ara. Chinese New Year, kuhan man da? Spread the sunshine. Sa Pebrero, gliway gali obra ni no? Ano na siya, Chinese New Year. Lagi na yun ni Boss Oo. Joseph. Pebrero 20 Pebrero 1 kag ang pizza 25. EDSA bla nimo. Pebrero 25 man. 25. Duwa gid galing pista official niyo. Ay galing ka. Dire sa New Year's Nga may ano sa New Year? Di may tikoy. Ayo di purma. Damo na subong tikoy na baligya sa mga markets, no? Gani, but ka po sa... But pwede pa tayo subong na patilawon ni Sir Joseph, Ambot ako nalipat na ko gani sa damil. Happy, tinabi na siya sang nagbakaw tikoy. Baga patilawan ni Parere sa tikoy. Ano na, sa ginaso-so sa asen? Ayo di purma. Ginapito na. Ano na sa tuod magluto man? Pitoon mo, ibutang mo sa itlog. Itlog? Oo, binaktiv lang itlog. Tapos? Paligid-giro mo na sa kapitoon, namo nang nami. Mo nang sikreto da, abi mo. Muli na? Oo, piti mo naman na Lain to nga, kung gaging so-so kuya, kaglikta kaon, ito hindi amuaw. Ayo di purma. Kung initulo mo, pwede mo na imuhan mapinamalhan Para kayo pinamalhan nga tikoy. Ay! Hindi pilirito nga tikoy, no? Pinamalhan nga tikoy. Hindi amuaw. Yumo ni Kadlaw, Sir Joseph. Tirapan, hindi basi kung makuha na siya, basi kung ano pa kasi maobligar sa blahaw. Laban Duwan nito, wag ini pisyo ko ng duwan mo. Papati-bati, bala ka laban sa tigi, no? Laban Ang nakaidlawan ko si... Sino? Kapchad kag si Kagawad Jofred. Ambot ko na ano sila man. Gani, no? Tawag sila kapabatsyag, no? Gani man. So, ang last ng text ato na, no to? Sige lang bala. Ayo di purma. Do sang san o to ba? Ano patong sige lang bala, no? Damayhom ako. Jingki de alagdon. Araya piyo na. Piyo niya may tikoy na to sa iya. Sila ni Inday Vanessa Mayo. Si Vanessa. Kunting mga tirada ni Vanessa sa Facebook, no? Mga saot-saot, Chablaw. Oo, may isa sa TikTok, no? TikTok. Oo, ma-TikTok na ba exercise ka duwa? Pwede guro, no? Ate, pwede. TikTok. Basi mag-viral, Blaw, no? Viral. Ayo di purma. Basi nga, ito na nga, basi mga manabot 1 million, Blaw. Viewers.
Oy, labot ko na ang ma-share. Kag mag-comment, no? Oo, eh. Wapo ko, no? Wala lang kung comment. Mag-comment lang nga. Hoy, utatan nyo na. Kali kini practice up lagi mayo gali para magdungan Oo, ka. eh. Oo, katabi ni Pari Art, no? Oo. Ni Action Alvin, TikTok tanga apat, no? Ate si Alvin lang mayor cutter na. Ayo di purma. Kay Chorado si TikTokers gitu. Ayo. Grabe nga bira mo kay Action Alvin ba? Di wala man di sa mo. Gusto bagay off duty pa mo. Di pa bangunon ta sa. Buwas pa na sa mabalik sa kangina. Guwapo, right, no? Sabi ko si Kagawad Jofred na nag-text, gali kay si Nonoy Manggubat. Ay, galing may lang ka. daga pagpamati, no ya? Sige, tapos. Buting sa subong, ah. Rasa ko sa patyo. Ayo di purma. Iga parking? Parking, ika paunay-unay, guro. Basi ka pasilong-silong siguro, ah. Puno kahoy, no? Sige, itapos. Sorry kaya ako. Sige. Abi ko kung tapos ka na balita. Ang radyo ko to, isa na lang kaguhit, oh. Basi matula ako. Sige, halantahan na. Tatlo ni subong ka mga anggulo na lantaw ni Police Major Rames Araw ng Hepe sa Station Number 1 ang paglutang inibla sa isa ka residente sang Barangay Utso nga kumadumduman mamuning biktima nga napatay nga si Eduardo Dinusta, no? Nga taga Barangay Utso pero gintiro ni siya dala sa may Perero Street, Benros Plaza, Barangay 12 Santo Martes ang Kagahon. Ang isa sa mga lantaw din ni Major Sarona sa posible motibo, personal grudge, illegal drugs, considering ati daw may mga report nga daw may kaso ni siya, kag ginasal-an man ning alleged sa police asset, no? Pero problema karon ito wala pagid man sang may nagpangisog testigo dira kabagatang impormasyon as to sa identity sa sining persona nga nagluthang sa sining napatay nga si Eduardo Dinusta alias Domino, sa diin ang pagpati sa pulis nga posible revolver ang gigamit kiti wala sang may na-recover nga masiho sa crime scene. Yari si Sarona sa interview sa Action Radio. Reporters Nation. Sa iya, padayon po man atong investigasyon coordinate mo kami sa mga tao to sa area nga base may nakakita to sometime nga gintiro ang biktima kay ginto ng CCTV lapit sa scene pero wala man tong function sila CCTV amo na ang video ng badlayan kita ni sa subong pero exaggerate kami effort nga makakuha kami witness sa area para at least matagan siya ang kamatayon sa biktima. So, wala pa rin makilalang suspect, sir? Wala pa rin. Di nang igo sa biktima, sir, nakabilog, anong armas yung gamit, sir? Ay kami na-recover nga slugs or empty cartridges sa MC. May possibility nga base bala sulpak or caliber PS revolver ang gigamit kay wala pa siyo na-recover sa area. Ang na-recover ko sa suko, mga personal belonging lang gid sa biktima. Anong nantaw yung sir ang motibo di nga behind? Ang motibo may possibility nga personal drugs base bala may naka-insay sa area or illegal drugs. Dahil may information kami na may kaso ni sa angot sa illegal nga droga pero among gini-investigaran man sa subong. Ang mati na mga nasir do ginasuspitswar sa nga police asset man kuno damo nagalagaw istorya. Amo man na ang istorya man nga nakalabot mo sa amon pero amon pa na investigaran. Ang suspect ba sir ano isa man lang ni? So isa lang ni wala pa gidabi may informasyon sa amon. Balik na pa sila kasi subuhan na or buhat may makita na kami nga witness sa area. Balik ano ganing sir ang biktima sa gintiro sir? Pungko daw ni kay hapa ni katang makipan sa mga pumluyo. Isa man ang igo sir no? Yes, isa lang kami ulo. Sige pa nato imbestigahan sir. Dako man posibilidad nga makilala ka nito hospitalo basta mag-opera ko nga ng pumluyo nga ara start may dinres pa ka. Actually, si Police Major Rames Arona ang hepe sang Police Station Number 1. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Pabaro Nagasiring. Mga kaaksyon sa di ka mga bahin sa Pinas sila buton ka sa mga balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta,
life extension na vitamin. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong balita nasa tamang serbisyo. Katuan tanay nga mga balita gikan sa ato sini nga mga action reporters. Unahon tanay balita ni action Roger Gotib. Masiding tanay sa Cadiz. Standby action Nelson Patinio kag action Arlo Ticar, no? Unahon tanay sa action Roger Gotib ini may kang tanan sa senior citizens. Tigulang o nagpalupok ni sang armas lutang 9mm pistol arestado. Yaring kaunda sa report ni Action Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex ako pag isa ka senior citizen matapos nga suno sa report na hubog ini kag nagpalupok siya sining armas. Nag-responder ang kapulisan, may mga last gets takna sa gabi kagabi gid lamang sa bahin sang Frisbee Granville Subdivision Barangay Daga. Sa diin ang isa ka 66 anyos ginkilala ini kay Dennis Erizare Ihasuela ang gindakop sa makatapos ang kapulisan matapos nga una gin-report ini nga nagapalupok sang armas sa among lugar. Dito kada kita sa akto sa makatapos ang kapulisan ang iya sini nga armas nga 9mm caliber pistol nga iya ini nga ginauyatan kag may mga basiyo sang bala sang 9mm nga 5 kabilog na recover man sa area. Na recover ining 9mm nga may ara isa ka magazine kag may napulo pa ka mga live ammunition nga wala pa ini makalupok. So ginaristo ang ini nga persona kag karon ditinado sa bahin sang Cadiz City PNP. Samtang ipasaka naman ang kaso sa pagbelar sa Republic Act 10591 at pagupot sa armas kag sang mga bala kag subong man ang Comelec gun ban. Natabuan naman nga nagbisita si Provincial Director Pamitan kay ina diri sa bahin sa Cadiz City PNP kag sunod sa iya naghatag siya sa komendasyon sa mga kapulisan with regards sa kini nga accomplishment. So along this line, kagabi nga may accomplishment sila violation of Comelec gun ban, and with that I am congratulating the Cadiz team for that accomplishment last night. So ang pahayag ni Provincial Director Police Colonel Pamatian sa Pamitan sa ngini siya ang nagbisita kay na diri sa bahin sang Cadiz City PNP. Report ikan sa syudad sa Cadiz sa mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Edi sa aksyon Roger Gotib report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Roger Gotib. Matapos ang balita ni Action Roger sa iluhan tanang balita ni Action Nelson Patinio. Comelec sa Banwasang Kalatrabaho nagpatigayon sang examination sa mga nag-apply nga mangin kabahin sang DISO Technical Support Staff sa mabot nga piniliay sa bulan sang Mayo. Yaring kaundan sa report ni Action Nelson Patinio. Action Nelson. Yes, Action Rex ang Comelec, ako ng Commission on Election nagpatigayon sa ngila sining examination diri sa Banwasang Calatrava
sa mga individual nga manging kabahin sang DSOC Technical Support Staff sang komisyon sa maabot nga piniliay sa bulan sa Mayo. Ang examination ang ginapatigayon sa Guam sang Comelec Office sa Banwa sang Calatrava. Ginapalayag ni Acting Election Officer Larry Bilos nga kapin sa 45 ka mga individual ang ila sini nga pagakwaon agod sa pagbulig sa mga Board of Election Inspector o kon BI sa panahon sang eleksyon. Dugang pa sini nga ang makapasar sa among examination ang magapaidalom sa technical training nga pagadumalaan naman sang komisyon apang wala pa sang pitsa kung saan o pagahimuon ang nasambit nga training. Ginapalayag man ni Bilos ang Banwa sang Calatrava ang mayara sang 80 City ka mga clustered precinct nga pagadiployan sa mga sertipikado nga kabahin sang DSO Technical Support Staff sa maabot nga eleksyon. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Pateño, mga kaaksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Akson Nelson Patinio, balita gikan sa unang distrito sang probinsya kadtuan tareng 3rd District. On standby si Akson Arlo Ticar, pulong-pulong hogin patigayon sang 79th IB Infantry Brigade sang Philippine Army may angot sa exploitation, recruitment kag extortions acts sa mga terorista nga grupo. Yaring kaundan sa report ni Akson Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Akson Arlo. Action Rex sa isa ka press statement gagin pahayag ang 79th Infantry Battalion Company o kung 79th Infantry Battalion Masaligan Company sang Philippine Army pinaagi sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel J.G. Habenes, ang company commander ang nagpatigayon ini sang isa ka pulong-pulong sa mga residente sang Barangay Hilubang, Banwa sang Calatrava sa nagligad nga adlaw. Kapin sa masobra 90 ka mga residente nagikan sa nasambit nga barangay ang nagtambong kaupod sang Barangay Council nga ginapamuan ni Barangay Captain Gloria Catillopa kag subong man sang Saguriang Bayan member nga si Haniboy Gogong sa Banwa sang Calatrava ang nagpartisipar sa nasambit nga kahiwatan. Sunod sa ginpahayag ni Lieutenant Colonel J.G. Habenes nga ang mayor nga tinutuyo sang amo nga pulong-pulong o dialogue amo ang pagpaambit sang credible kag relevant information nga magapasanyog o magapasanyog sang ila sini nga awareness may angot sa exploitation, recruitment kag extortion activities sa mga communist terrorist group ilabi na sa mga lugar nga malayo sa mga kapulisan o kon sa mga maligwin nga doog. Apang suno sa kay Habenes nga ini sila ang padayon nga magadiseminar sa informasyon may angot sa hindi maayo nga ginahimo sang mga rebelde sa mga pumuluyo. Report nga gikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlo Tica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Akson Arlo Ticar, balita gikan sa 3rd District sa aton sining probinsya. Mga kaakson, makabulig sa constipation, muning problema gid sang tanan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark. Sige, dalig ilang mga kaksyon na standbyan ay matagtapilang ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. CJF
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa action. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Thank you gid sa inyo sining pagpakigupod kita kits kita boss
diri sa Aksyon BBB, mga kaaksyon. No? Salamat gid sa mga kaaksyon ta, chibog na kung way pagkachibog, no? Kay hapon doon na. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa Dili Lamang Manugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamang salamat sa inyong pagpamati.